si Jerry Niday Sr., 52 anyos, kag pilaso naman, Sanday Maria Allen Niday, 45 anyos, kag Nilda Castro, 66 anyos, Clemente Castro Sr., 74 anyos, kag isa ka 14 anyos, nga lunsay taga Miagaw, matapos mabungguan sang motorsiklo, nga ginamaneho ni JB Adrian Gumban, sang barangay Pandakpa Via, alas 4:30 sang hapon, Desyembre 1, sa barangay Tigmalapad, Miagaw, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang Miagaw Municipal Police Station, iagin pahayag nga sakay sa click motorcycle si Gumban sang nadulaan inisang kontrol sa dulolhugon nga dalan kag nag-overshoot o kon lumapaw sa barangay assistance desk. Dugang pa, nabunggoan man siniya ang 5 ka mga taho nga yara sa higad sang dalan. Nakaangkon sang pila sa nagkalain-laing nga parte sang lawas ang mga biktima nga gindala sang depasahero nga jeep sa Miagaw Rural Health Unit para sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang gindeklarar naman nga dead on arrival o kon DOA sa RHU si Jerry Niday Sr. kag ang driver sang motor ang yara sa karon sa Gimbal District Hospital. Padayon naman sa karon ng pagbulong sa 4 ka iban pa nga nabungguan. Nahibaluan nga may Little Batanes sa barangay nga ginluntaran sang aksidente kag indi lang ini ang una nga beses nga may natabo nga vehicular accident sa nasambit nga lugar. Si Police Major Richard Lau. Sa report naton, nag-traverse lang siya panaog galisen sa lugar. Dululogon na sa mamoho o dulugon. At kung sumala ka dira ma-overshoot kagid man o kagid sila da. O na ma-accelerate kagid. Ini subong ang mga click motorcycle na mga Honda click niya automatic niya mo. Oo. Si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.